Mga kapuso, hibaloon nato ng pinakaulihi nga lakat sang panahon upod kay Pag-asa Iloilo weather forecaster John Michael Jongon. Ngayong hapon sa tanan, yaring latest update sa panahon, sining adlaw Biyernes, November 20, 2020. Sa subong northeast monsoon ako ng amihan ang mag-aapekto sa extreme northern Luzon. Kita subong sa western Visayas, may maglugalumon tubtob sa magluumon na kalangitan. May mga chances lang sa mga isolated ng mga pagulan, dala ni sa mga localized thunderstorms na binagit sa hapon o kung sa gabi. Dalaman nga wala kita weather disturbance nga gina-monitor sa sulod kag sa Sagwa Sampar. Expecta sa sininga weekend, same weather condition, makanay-kanay, pero may mga chances sa mga isolated ng mga pagulan, dalaman Japon sa localized thunderstorms. Hangin subong sa western Visayas, mungin mahina tubtub kasarangan, ika na miya nasidlangan, may makanay tubtub kasarangan man ng mga pagbalod sa kadagatan, except lang kung may mga thunderstorms. Temperatura subong sa western Visayas, 26 to 32 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw magatunod, magasilak alas 5:48 buwas aga, at magatunod alas 5:23 buwas nga kasisid. Gikan diri sa Pag-asa Iloilo, John Michael Jongon, miyang hapon.